Action Radio Philippine Standard Time in punto las 6. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapangunang ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kapin 2,000 ka mga individual apektado sa pagbaha ang nagluntad sa siyudad sa Silay kag Victorias. Duha ka barangay tanod sa Kabankalan luwas sa kamatayon matapos wala naglupok ang armas sang sospetsado. Sa balita nasyonal, Mayor Sara Duterte nagapilar nga hindi siya liwat pag-ilakip sa pililian sa presidential survey. Dismissal sang siyam ka pulis ng involvado sa Holosulo shooting gin-aprubahan ni PNP Chief Debold Sinas. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Enero 2, tuig 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran, ang aton mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Yes, good morning sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Happy New Year sa liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Action Eden, good morning. You Happy look New beautiful Year. today again. Oh, wow! Again. Perfect. Kay may again. Kay mambal, kung lang isupunan again, normal. Dumpi yung akong bato. Again saya. Oh, dapat may again na siya. Ambal ni Tor, kodyong ko niya, happy, healthy, and wealthy New Year. Yes. Tarks, naglipas lang ang Christmas. Di kay ay no, wala ka bayad. Amo na. Oo, magpang ano niya. May 13th month. Wala sila kabayad. Yung 13th month nga daan, nahulaman na itong daan sang before Oh, pa. gani man. Paghigugma, paghidait, kag paghinang panay para sa isa kami nuswagon nga barangay. Mga problema hindi manginupang para ipadayon ang maayo nga maplano opdi ang pagpabuhi sang duag kaangay sang Aksyon Radio numero 1 sa serbisyo publiko. Gani ang mga balita sindihi para magsiret pababaw ka maglupok dala ang pagwasag sa kamatuuran para sa tanan. Ay, bongga. Malipayon kag safe nga bagong tuig galin sa inyo Pangga RR Rehinio and soon to be partner dito sa kahanginan. Wow, bongga! Soon to be mga Grabe, daw ka mga bonggahan, bala sa mga binalaybay. Binalaybay ni RR Muntua Rehinio. Correct. Good morning dala sa imo kag Happy New Year. Oo. Sa kay migo naton feel on sa guy Happy New Year migo kag dala sa kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning man dala sa Tokyo, Japan. Yes. Terry Sempronyong, may aga. Arena aga pa si Aria, hindi ka daliang. Pan Ivino. Bread and wine. Pan Ivino, Pan di ba? Ivino. Bread and wine. Yeah. John Sibalios, good morning man and Happy New Year sa imo. Greet niya man si live ka pamati sa Hacienda Teresa. Greet niya lang ang Sibalios family. Si Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo Van. Happy New Year man. Subong kini ilagi diya nga kuan no, subong ilangan ng New Year. Kay kuan sila mo delay sila Once sa aton bong, mo. yes. So Happy New Year. Sige. The same color ka mo ko ni Ma'am Vanny na suksok siguro. Yes. Kita dapat consistent action boy dan na kay tiya mo ni sa ang color of the year. Okay. Perfect. Sige. Kay Ed Antejos, good morning man. Philip Laurent of course. Ari na.
Si Ma'am Lilian Bermudez, good morning. Happy New Year to you both and to all your batchmates ko, 81 sa RTMHS. Good Correct. morning. Lilian, Happy New Year dara sa imo. Correct. Sa dingane sa Sino siya gani? Australia. Correct. Sa Ang mga Australia. design sa mga... Sa mga design mga buti, design sa mga gown. Perfect. Wedding Dapat gown. duwa kami ni Action Dorel. Doon mo. Duwa kami. Wala kami- Double wedding? Hindi Awa. wedding agad. Hindi pwede nga among soksokon lang dinanay naman. Wala pa kami sang budget. Budget. Wala pa dako baboy. Ha? Wala pa dako pang baboy. Correct. Hindi ko pangita pa baboy. Eddie Laus, good morning man. Happy New Year sa inyo tanan. Ara lang gyapon si Nanay Isabel. Kuno, hi Nanay Isabel. Happy New Year. Ma'am Kelly Jelly. Good morning and Greet Happy New niya Year. lang. Later. Yeah, standby na sa aton nga mga balita lokal. Standby mga Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginpasiguro ni Silay City Mayor Mark Goles nga ilabuligan ang mga residente nga apektado sang baha nga nagluntad samtang nagaselebrar sang bagong tuig. Sunod kay Goles, sa inisyal nga impormasyon, may 123 ka pamilya o kung 427 ka mga individual ang gindala sa Civic Center bangod apektado sang pagtaas sang tubig. Duwa pa ni Goles, pila sa mga barangay nga tuman apektuhan sa magbaha, amo ang Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3 kag ang Barangay Mambulak. Pahayag po sang alkalde, bangod sa ulan sa bukid kag high tide o kung high tide, rason nga inali nagdalom ang tubig baha sa pila ka mga lugar sa syudad. Sunod sa alkalde, las 7:30 kahapon sang aga sa nagamat-amat na nga nag-subside ang tubig, apang padayon nila koordinasyon sa tagsa ka mga barangay para mapasiguro ang safety sang mga residente. Sa pihak nga bahin, naglamot naman sa Kapin 1,508 ka mga individual gikan sa 12 ka barangay sa syudad sang Victoria sang apektado sang pagbaha, apang may 5 ka barangay ang tuman-man nga naapektuhan. Ini among barangay 1, 7, 9, 13 kag 19A sa inisyal nga datos nga ginpadala ng PDRMO Head Dr. Zifar Gerhard Kaelian. May 60 ka mga individual ang gin-evacuate sa Cultural Center, 305 naman sa Coliseum, 195 ka individual sa barangay 9 Hall, 798 sa barangay 3, 150 ang ipahamtang naman sa terminal. Naibaloan las 10 nagligad nga gabi o kung 31 sang gabi sa nagamat-amat ang pagdalom sang tubig baha sa nasambit man nga syudad. Samta nakaluwa sa posibleng nga kamatayon ang duha ka barangay tanod bangod nga wala naglupok ang armas nga ginlutang sa ila sa Sitio Undol, Barangay Kamugaw, siyudad sa Kabankalan. Ang duha ka barangay tanod gikilala nga sanday Levi Gael, 31 anyos, kag Jose Turena, 63 anyos, tanan tumuluyo sa amuman nga barangay. Sa panugiron sa mga barangay tanod, ilalakitaan ang suspitsado nga si Oliver Alyosa, 43 anyos ang barangay Tampalon nga nagasinggitan kani nga panghangkat sang away. Gintinguan ang Gael kag Turena nga i-control ang ining si Alyosa apang nagkuha ini sang 12 gauge shotgun kay gilayon ni ginutang sa ila pero wala naglupok, rason nga ila pa ini nga naagaw. Si Galakon Alyosa sa karon preso sa custodial facilities sang Kabankalan PNP kag magapatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 10591 kag attempted murder. Nagsaulog naman sang bagong tuig sa hospital ang isa ka 53 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa Hacienda Bombay, Barangay Matabang, Syudad Santa Lisay. Sadtong Desyembre 31, ang biktima ginkilala kay Bernaldo Galvez, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Darwin Dagonok, 26 anyos, tanan residente sang among barangay. Sa investigasyon sang Talisay PNP, nagakatulog ang
ining si Galvez sa ila quarters ang ginsulod ni Dagonok kag ginlabo gamit man ang espading. Luyag pa kuntani magpalagyo ni Dagonok apang tigay na dagpan sang otoridad kag priso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Patay naman ay isa kasultirito Santa Vilason ng duwa pa sini ka magkopdanan sa aksidente launa pasado sa tung Enero 1 sa Araneta Highway sa may barangay Tangub Syudad sa Bacolod. Ang mga biktima lunsay mga lalaki kag mga menor de edad nga nagapagidaron sang 13, 14 kag 17 anyos. Daran sila residente sa Green Plains Subdivision, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Randy Abelio, sakay ining mga biktima sa Nissan Navara Calibre kag namaneho sang 17 anyos kag aksidente nga namungguan ang Center Island nga gintunaan sa pagkaya sa mga salakyan. Bangod sa aksidente, napatay ang 14 anyos nga solterito samtang pilason ang makaupdanan sila nga 17 anyos kag 13 anyos kag karon ginabulong sa Bacolod Adventist Hospital. Patay man ang 27 anyos nga drug surrender matapos ginluthang kahapon sang aga Enero 1 sa sulod sa iyapuluyan sa Puroksigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Jomar Pahamutang, residente man sang among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Leo Estopa, yara sa sulod sang balay ang biktima sang ginpalapitan kag gintiro sang duha ka wala makilala nga persona gamit naman ang kalibre 45 nga armas luthang kag tigayon nga nagpalagyo sakay sa motorsiklo. Dugang pa ni Estopa, si Pahamutang ang nakaangkon sang malubhang nga pila sa dughan kag tiyan kag ginhigagaw pa dala sa Riverside Medical Center apang dead on arrival na sa hospital. Nakuha sa lugar sa insidenteng anong tanan ka basiyo sang kalibre 45 nga armas kag nagapadayag naman ang investigasyon sa mga kapulisan agod ibaloon ang butipod sa pagpatay kag pagkilala sa mga suspetsado. Samtang bangod gilamang sang hinubog na bunan sang kagabi o kung naligan nga gabi si Elvin Maglasang 31 anyos, residente sang SP Village, Barangay Pahanukoy, Syudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Jomar Dura, nagaupdanay pa inom si Maglasang kag ang tupad balay sini nga si Santay Michael Pilare, 31 anyos kag Armando Amar, 47 anyos. Sunod kay Dura, nagumpisa ang komosyon sa tunga Nanday Amar kag Maglasang kag sa wala sang anuman nga rason, gulpi na lamang ginbuno ni Pilare ang biktima. Si Maglasang nakaangkon sa pila sa kamot kag likod sa iyas ning lawas. Kagaron pa daw nabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa follow-up operation sa kapulisan, nadakpan si Pilare kagaron preso sa custodial facility sa Police Station 8. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasalamatan naman ni Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod matapos nangin generally peaceful ang New Year's Eve celebration sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Pico, nangin madinalago ng mga kapulisan sa ilang kampanya kag panawagan agud mauntat ang iligal nga pagpalukpok sa armas para sa seguridad sa mga Bacolod noon. Dugang pa ni Pico, wala sang may nagkalabiktima sa indiscriminate firing, wala sang stray bullet incident kag wala man sang may na record nga nagkalalukpan sa mapalupok samtang ginaselebrar ang bagong tuig. Ginpasalamatan man ni Pico mga responsible gun owners sa pagsabat man sang ila sining nga panawagan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kasa ato naman mga Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Sa Facebook mga nagamonitor nila sa Facebook, Ed Antejos, Happy New Year. Philip Laurente, good morning man and Happy New Year. Eddie Laus, Happy New Year sa inyo tanan. Ari lang gyapon si Nana Isabel nagapamati. Kelly Jelly of course, Art Villarta, morning sa imo, no? Happy New Year. Sakay Plads Enriquez Alice, good morning hang and Happy New Year. Happy birthday gali karon nga adlaw sakay Jimmy Yong Senior. Bana ni sa ni Teray ni Teres Simpron Yong bala dira sa may Deca Homes. Correct. Makuri-kuri. As in, kilala. Jimmy Yong Senior, happy akong birthday. Karon nga adlaw January 2 kag buwas iya birthday sa iyang bata nga si Jimmy Yong Jr. Happy birthday, so, tingaw ba? Sila, isaw nyo lang ka selebrasyon para True. isa lang pagkanto namon dira. Gani man no? Isa lang ang pagpadala nyo di. Hindi na. Kay Teresa Linaha Kayaw, Happy New Year, Teray. Good morning dira sa imo. Sa kay Agnes Asmin Herida Barrera, good morning dira sa Canada. Sa kay Rose Wenner sa Germany, good morning man. Kag kay yes, Happy New Year Rose dira sa imo kag sa pamilya of course. Kay Art Villarta, good morning man and Happy New Year. Plads Enriquez Alice, good morning. Romy Manansala, Happy New Year, Connection Boy. Nida Montaño Magbanwa, watching lang sila kuno sa Barangay Tangob. Happy New Year. Thank you so much. Hambal ni RR Montuari Hinyo, bisan amon wifi ga andar kagapatay gina oro antos ko lang ni para sa Aksyon Radio. Bongga. Amo ginakay ga labi naging dugalon ulan sa Aksyon Boy. Gabisyo gina. Correct. Judy Dunn, good morning, yes, man. Good morning, Judy. Happy New Year. Sa Texas. Yes, Austin. Austin, Texas. Eva Gradas Baterna, good morning and stay safe man sa imo. Alma Agravante sa Bater, Happy New Year. Same is true man kay Bok Galang. Happy birthday kon, Happy New Year da kay Heaven. Wow. Rods Batang Hamo, good morning. June Arquilias, I mean. Kagawad. Gawad na siya. Sa bago. Lito Dayap, Eva Gradas Baterna, Happy New Year sa inyo tanan. Of course, sa akong kumpare, Bia Jonathan. Yes. Good morning. Antilo Chong, good morning man. Greet niya lang ko na happy birthday. Ang apo niya si Alexa Cordero sang Australia. Greeting from Lolo Antilo Chong sang Tangob, Bacolod City. Happy birthday, Alexa. Cordero. Sa Australia. Kompleto. Reza Macana, may agaman watching from Saudi Arabia. Kay Filenora Oliveros, Happy New Year man sa imo. Erwin Gonzalez, of course. Ramil Duray Infante. Cory Vidaha, dira sa Kuwait. Good morning dira sa imo. Mercy Palacios Relatos. Happy New Year. Nonito Novaro, always listening here at Granville 1, Mansilingan. Tihoka, Tangata. Sa tanan nga tagpalamati. Sa kuan isa sa New Zealand.
New Zealand ni si Titihuka Titangata. Amo ni ang kwan kuno ang butsin sininang iyab lang hayop lang Iceman. Amo na siya. Mau, anong do mau wing ang kwan ni sa nga ano gani nga language, na? Lady Jonah Bahilida de la Cruz, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Greet ko ng iyang mga kids, Nicole, Nika, Jeff, kag Jeric, kag sa iyabana nga si Jerry Alit, sang Barangay Bantayan, Kabankalan. May kilala ko Jerry Alit sa Panukoy, po lain man niya. Kilala mo ko nga alit. Si Jude. Si Jude. Migo ta na, no? Yes. Jonel Halirina, good morning man and Happy New Year dala sa imo, Jonel. Alain Lopez Macazar. Yes. Kay Tapang Abalos Liti, good morning kuno. Pakibati uno sa ibi magalo ng mga family Tapang and Bedonia, good morning. Rosemary Sumugat, Naval Gumban, Terry Simpron Yong, thanks Connection Boy. Sige, okay, standby na sa mga balita nasyonal. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalya na sa mga balita nasyonal. Ginapilar ni Davao City Mayor Sara Duterte nga hindi niya liwat pag-ilakip sa pililian para sa presidential bet sa mga survey nga patigyunon. Ini sa piyak nga nagpanguna ang alkalde sa bago lamang ginpagwa nga resulta sa Pulse Asia Survey. Salo kay Mayor Sara, ang 2022 nga national elections tama pa kalayo sa pinsar sa mga Pinoy tungod sa hangkat nga dulot sa COVID-19 pandemic. Panugyan sang alkalde nga sa baylo nga eleksyon dapat tutukan sang kada isa kung paano makatibawas ang ekonomiya kag ang humanitarian crisis nga mo sa karon ang ginapangatubang sang tanan. Ginpahag naman sang kampo ni Vice President Leni Robredo nga temprano pa agud talakayon ng 2022 nga eleksyon. Ginhimo sang kampo sang Vice Presidente ang pahayag kasunod sang survey nga ginpatagan sang Pulse Asia sa diin ikalima si Robredo sa ginalantaw para sa presidential position. Sa statement ginpahayag ni Vice Presidential Spokesman Barry Gutierrez nga si Robredo ang nakatutok sa karon sa pagbulig agud ma-address ang pandemic ag calamity response. Dugang pa ni Gutierrez ang politika wala pa sa pinsar ni Robredo, ilabi na sa sitwasyon subong nga nagapabilin ang presensya sang COVID-19. Ginkumpirma naman ni PNP Chief General Debold Sinas nga iya na ginaprubahan ang dismissal sang siyam ka pulis nga involbado sa natabo nga hulo-sulo shooting sadtong Hunyo 29 sang nagligad nitoy kon 2020 nga nagresulta sa kamatayon sang 4 ka mga army personnel. Suno kay Sinas, iya na ginpahibalo ang investigating bodies sang Department of Justice nga pagkaligad sang napulo kadlaw nga ma-finalize ang dismissal kag wala pa sang warrant of arrest gikan sa korte. I-turn over sang PNP sa ila pamilya ang siyam ka pulis kag ginpahayag nga wala na sila sang jurisdiksyon sa maini. Patag ni Sinas, ang ahensya wala na sang legal nga basihan agud i-hold pa ang siyam ka pulis pagkaligad sa napulo kadlaw matapos ang ginakabig na sila nga sibilyan matapos ang dismissal sa serbisyo. Ginmando naman ni PNP Chief General Debold Sinas ang pagpasakas ng kaso administratibo batok sa graduating cadets ng Philippine National Police Academy nga ginalegar nagkastigo sa pareho niya nga senior cadets sa New Year's Eve sa Camp Castañeda, Silang, Cavite. Ginmando ni Sinas sa Directorate for Human Resource and Doctrine Development nga ipidalom sa restriction ang tanan nga kadete nga involbado sa insidente samtang nagapada ng termination kag dismissal proceedings nga ginahimo sang Directorate for Personnel and Records Management. Ang PNP Chief ang nag-issue sang instructions matapos nabato na report angon sa insidente gikan kay PNPA Acting Director
Police Brigadier General Roderick Armamento. Sa inisyal nga investigasyon, las 11 sa gabi Desyembre 31, sang ginhimo ni Cadet First Class Denver Dulansi ang pagkastigo kay Cadet First Class Joab Naknas sa roof deck sa eskwelahan matapos ginsaway sa maktuhan nga nagainom sa makalubig nga ilimnon sa lugar, kaupod pa ang duha ka kadete. Ginpahayag naman sang Philippine National Police nga generally peaceful ang selebrasyon sang bagong tuig sa bilog nga Pilipinas sa piyak nga may duha ka kaso sang indiscriminate firing nga ilan na record sa involvado ay sa kapulis. Sunod kay PNP spokesperson Police Brigadier General LD Brande Usana, isa ka bahay nga pulis sa Malabon ang ginaresto bangod sa indiscriminate firing kag mahimo magkakas sa serbisyo samtang may persona naman sa dagupan ang naigo sa stray bullet. Doon pa ni Usara, hindi kaangay sa naligay ni tuig, mas nagyutay ang mga firecracker-related incidents ang nagluntad sini nga tuig. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga nagnubo ang kaso sa New Year injuries ng 85% tungod sa pagdumili sa pag-usar sa palupok, subong man ang mass gathering bangod sa COVID-19 pandemic. Sa statement, ginpahayag sa DOH nga 50 ka injuries ang na-record halin Desyembre 21, 2020 tub Enero 1 sini nga tuig, kag wala sang kaso sa nga firecracker ingestion o kon napatay. Sa 50 nga na-record, 49 ang fireworks related, kag isang naigo sa nagtala nga bala. Dugang pa sa DOH, ang kabilugan nga kaso tama kanubo ko ni kumpara sa na-record sa nagligan nga tuig nga may 340 ka kaso. Ginpalawig naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang General Community Quarantine Classification sa Metro Manila kag 7 ka lugar tubtob sa katapusan sang Enero. Ang nabilin nga lugar sa pungsod nga ipaidalom sa Modified General Community o ang nabilin naman nga lugar sa pungsod ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Ang mga ginpaidalom sa GCQ tubtob sa Enero 31 amo ang Metro Manila, Santiago City, Batangas, Tacloban City, Iligan City, Llano del Sur, Davao City kag Davao del Norte. Una ginpahayag sa presidente nga tuyo sang restriction amo nga mapungga ng paglaptas sang COVID-19 nga ginpahayag sa mga eksperto nga may magsaka ang kaso sang virus pagkatapos sang holiday season. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sa Pilipinas ang 1,765 kabago nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 475,820. Ang syudad sang Davao amo nanguna sa may madamo nga kaso nga naglambot sa isa ka gatos. Insundan sang Rizal nga may 99, Cavite nga may 71, syudad sang Quezon nga may 70, Manila nga may 69. Samtang 106 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 439,895, kaapat ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,248. Ang Pilipinas ang may 26,677 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Action Radio Philippines, Philippine Standard Time, las 6:27. Good morning, anay kay Aisha Francis dira sa Singapore. Sa kaya Marico Rizal Lee sa Malaysia. Ba't mo nakapuli na rin kumari ko, Uli na. Way paguro kay Udaway pa. Nakita ko siya ligad. Ang Pasko ako daw, wala pa matag. Nakita ko siya ligad. Tingnan mo madulo ang Pasko ako. Ikaw ako nakuha. Ako lang naman kumuha. Kita mo na siya, gali. Arian Joaquin, good morning man. Ga-monitor lang sa Barangay Tangub. Kag kay Joy Drilon, maayong agaman sa imo, Joy. And Happy New Year. Inyo ginpamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.